This news is brought to you by. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Nagpatigayon sang declogging operation ang Iloilo City Government sa Iloilo Central kag Terminal Market. Ini ang ginhimo sa bulig sa mga market sweepers sa duha ka mga mayor nga merkado sang syudad. Sunod kay Iloilo City Mayor Jerry Trañas, ini ang kabahin sa inisyatibo sang syudad para nga ma-improve ang mga merkado kag mapaayong serbisyo sa mga pumuluyo. Parayon man ang pila ka mga inisyatibo sang syudad, agod nga mapasiguro nga maayo ang pagsinalayo sang mga Ilonggo. Report nagikan sa Iloilo City Hall. Ini si kabanderang Alex Escalante. Nagabandera sang matud-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera